pungsod o sa United States of America. Kabalobla ka mga kaakson nga maning adlaw sa tong 1929 ginbunag si Martin Luther King Jr. o si Michael Luther King Jr. Pero sang ulihi ginisla niya ngalan nga imbes nga Michael ginimo iya Martin. Ang iya grandfather nagsugod sa long tenure as pastor sa Ebenezer Baptist Church sa Atlanta from 1914 to 1931. Samtang iya naman nga amay ang nagserbi man bilang pastor. Kaga from 1960 mga kaakson, si Martin Luther ang nag-act bilang isa ka co-pastor sa ila mismo nga simbahan. Sa 1954, si Martin Luther King ang naging pastor sa Dexter Avenue Baptist Church sa Montgomery, Alabama. Ginakabing ni siya nga strong workers ng civil rights. Kay kabalo naman kamo nga siya na nagapanguna sa pilag ka mga hublag protesta labi na dikto sa may USA. Ila mga kaakson ginapakigbato mga membro sa ila mismo man nga congregation sa ila mismo nga grupo kay mga African Americanis lang. Si King by this time member na sa Executive Committee of the National Association for the Advancement of Colored People. Kabalo naman kita mga Black American mga kaakson. Sana panguna sa sining organisasyon sa USA mismo. In 1955, ginabato ni King ang liderato bilang first great Negro non-violent demonstration sa contemporary times sa Estados Unidos. Ila mga kaakson nga ginpadigay ng boycott nga naglawig sa 382 kadlaw. Tubtob mga kaakson ng Korte Suprema na deklarar nga unconstitutional ang lahi nga nag-require sa segregation sang buses kay dito sa US before lain ang salakyan sa mga white American kay mga black American. Tigin na nagpapalawag sa isa kamando ang Suprema, ang Korte Suprema dito nga dapat hindi magamo sila. Unconstitutional ang kaangay sila nga pagsulundan. Tingka ba naman kita mga kaakson nga si Martin Luther King nangin bantog ini siya kadumdum ko mo sang iyabala na nga speech nga I have a dream. Ako may paborito ko ng linya bala I say to you today, my friends, even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. And bala I have a dream that one day this nation will rise up, live out to the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Aksyon Radio! Pero tisang lima kaakson, gin-asasinar man ining si Martin Luther King samtang ara sa balkoniya sa isa ka motel room sa Memphis, Tennessee. Kung saan ginapangunahan niya ang isa ka protesta bilang paghatag simpatiya sa mga garbage workers sa mismo man nga syudad. Ano bagid mga kaakson, sang January 15 man, 1973, kabalobra kamo nga isa ka convicted drug trafficker ang gin-execute sang firing squad lasay sang aga. Amo ni si Lem Sing mga kaakson, inaasag na nakabing nga leader sang drug syndicate diri sa pungsod Pilipinas and nagresulta sa pag-terminate sang illicit drug business sa pungsod sang 1973. Nakuhaan siya sang 3 million worth of heroin sa siyam ka mga laboratorio sa Caloocan City kay iban pa nga parte sang Metro Manila. Tiyang elements adto sa Constabulary Anti-Narcotics Unit ng Kano, amo ni mga kaakson na nakadakop sa iya. Si Lim Sing nagamit sa negosyo, kadakip ang printing press, factories kag restaurant bilang front lamang sa negosyo gali sa illegal nga droga. Base mga kaakson sa estimates ng Philippine Constabulary, ang drug problem from 1973 pa lang daan nag-aapekto na ya sa 350 ka mga individual diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dari kita sa ating mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Nanob lang mga balita nga dapat inyo mantayan diri man sa ating nga pagpangalaga diri sa itong maratuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ating headline number 1 ang Tribal Dance Arena Competition sa Sinulog sa Kabangkalan 2023 nagapadayon. Ibalo naton karon na detalye live ang aton coverage team
da mismo sa Plaza Publica kung sa diin ginapadigayon ining kompetisyon pa indis ining hapon reaksyon ide na boso pedra kay aksyon papang Nixon Tahom. Aksyon Radio. Masobra 200,000 pesos so nga sabon na recover sa sudad sang Kabangkalan man. Bao, kung wala ni na pong ganda mo naman tala ni utok na nagalagaw dala nagalakat sa hangin po. Aksyon Radio. Isa ka 28 anyos nga waiter na dakpan man sa drug by bus operation sa sudad sang Siray. Aksyon Radio. Kagbalik gikan Bacolod City Government Center, Councilor M. ang ginadusong pagpadigayon sang Bacolod Music Festival sa kada bulan sang Mayo. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang nagapanguna naman ng mga balita nasyonal, inyo mabatihan sa pagbalik sang Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:14 na. Kabalik na rin sa Aksyon Report Sunday Afternoon Edition. Sa ito naman mga ka-aksyon, nagapanguna ng mga balita nasyonal. Nagbiyahe na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Davos, Switzerland para magtambong naman sa World Economic Forum subong adlaw Domingo. Kaupod sa Presidente si First Lady Liza Araneta Marcos kag economic team sang iyang administrasyon. Sa ginpagawa nga statement, ginpayag ni Marcos nga paagi sa pagtambong sa 5 ka-adlaw nga aktibidad, magasapol ini sa iban nga government kag business leaders kag pasangkaron ang partnership upod sa ila. Suno kay Marcos ipalambot man siya ni sa forum ang mga economic gains ang pungsod sa katapusan nga bahin sang 2022. Magapangita man si Marcos sa partner sa forum nga makabulig sa administrasyon sa pagtukod sang mas madamo nga infrastruktura kag masiguro ang food kag energy security. Iring pagbalik sang in-person forum umalin Enero 16 to 20, 2023 matapos ang duha ka tuig nga pandemya. Aksyon Radio. Nagdangat naman sa 27 kanamoon sa mga napatay bangod sa mabasko nga pagulan sa pungsod Pilipinas umalin Enero 2, 2023. Sa datos sa National Disaster Risk Reduction Management Council, ang mga napatay ang gikan sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soxargen kag BR o na Bangsamoro Administrative Region of Muslim Mindanao. Samtang 11 naman ang pinason kag 3 padayon pang ginapangita bangod sang low pressure area, Shareline kag Amihan. Sa kabilugan sa 114,159 ka mga individual o kung 151,365 ka mga pamilya ang apektado sa pag-ulan kag 112,576 naman ang yara sa mga evacuation area. Radio. Naglambot man sa 171,430,996 ang kalitan sa infrastruktura nga gintugas ang pag-ulan kag 252,372 kon 252,372,690 sa agrikultura bangod sa wala untat nga pag-ulan sa Pilipinas sumalin Enero 2. 1,261 kamapurian ang totally damaged kag 39 kamadalanon ang hindi manabayan bangod sa pagkatiphag sang duta. Samtang may 13 pa kamataytay ang naguba kag hindi manabayan bangod sang wala untat nga pag-ulan nga dala sang LPA, Shareline kag Amihan. Radio. Ginabisuan mga ka-aksyon ni Justice Secretary Sus Crispin Rimulya ang mga state prosecutors kag court justice nga dapat padayunon ang husto nga pag-usisa sa mga matag-as nga kalidad sa mga kaso. Subong man sa mga kaso nga mataas ang posibilidad nga ma-convict ang involvado diri. Suno kay Risum o kon kay Rimulya, dapat hindi lamang magtutok ang piskalya sa pagtalakay sa mga kaso base sa pagpangita sang probable cause apang dapat manilay baroon ang tsansa nga ma-convict gid ang suspect. Dugang
pa ni Rimulya nagadihon sa mga programa ang DOJ agud mahana sa mga piskal nga masunod ang nagakaigo nga proseso kag madinalag-on nga prosecution sa mga kaso kriminal. Ginpagwa ini ni Rimulya nga statement, isa kasi mana mga kaaksyon matapos ginbasura sang korte ang kaso nga ginpasaka batok naman sa iya nga bata nga ni Justice Secretary Rimulya nga si Juanito Jose Rimulya III. May angot ini sa pagupot sa minilyon ka peso nga illegal nga droga sa ginpadigaan nga anti-illegal drug operations sang PIDEA. Ang Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 sa idalom ni Judge Ricardo Moldes II ang nagbasura sang kaso kag ginpayag nga wala na pamatunan sang piskal nga nakahibalog gid man si Rimulya nga siyang magakuha sang minilyon ka pesos nga droga sang ginkasa ang bypass operation. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:18 na. Amo yadto nagapanguna nga mga balita lokal kag nasyonal. Ngayon bantayan diri sa ating pagmalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin o Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Domingo kita nga presentation. Today is January 15, 2023. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon. Sa ato naman mga Action Unit Reporters, ato na Action Correspondents, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo-balita. Sa kiranda na kong inyo alagad sa kahanginan na Aksyon, John Diaz. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Ay, kumusta na naman dira? Kumusta na ang atong mga suki sa kahanginan? Kumusta na ang atong mga kaaksyon? Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbano sa Bacolod, sa 31 ka mga Bano kagsurad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka madra mga kaaksyon? Kumusta man ang sitwasyon sa inyong tagsa ka mga lugar siniman nga matanion? May pinanakan nagapalambot sa atong diri sang mensahe o nga nagaparayon kunong pagbunog sang ulan. Sila man tagsa dito ka mga lugar labi na sa southern portion sang Negros Occidental. Aton lang ginapangamuyo nga drabla sa area sang Kabangkalan, no? Tani hindi na drabla magbunok ang ulan gid. Subong nga hapon nga daan nagaparayon man ang ginatawag naton nga last day o kon highlights mga kaakson sang sinulog sa Kabangkalan 2023. Actually, it's the 47th, no? Nga sinulog sa Kabangkalan after 2 years of hiatus. Finally, they're back on the streets. And the people are enjoying lamhitanay diri, lamhitanay digto. Buling man ako ano sinadra. Pero ang ibando, hindi man pwede ka pangakig. Kaya balong ka na karoon nila nga killjoy ikaw. Pero hopefully, no, nga mangin husto lang dra, no? Ang ginaubra nila, labi na ang ginapanglamhit na mga kaakson para mablang hatag respeto sa mga turista na to, no? Kaya base makabilin kita blasang malaing nga imahe, ilabi na sa mga dumuluong nga nagapadulong dira. Nakon mo kung lamita mo na karoon lamawan kung di na malaban sa disgrasya. Anyways, enjoy lang gid ang celebration, ang kapistahan. Sa dili madugay, check nato na karon ang aton yung coverage team dira mismo sa area sang Kabangkalan. Ibano nato ng pinaka-latest nga update mga kaakson. Kung ano na to, sino na to nag-compete and so far based on the record again padala diri sa ton, meron na 4 ka mga team. As far as I know, the 12 ni ang competing tribes dira mismo sa area sang Kabangkalan. Tiyang arena dira last time during the opening ceremonies, kita man digto mga kaakson ang naka-cover. Pwerte, no? Nag-enjoy man kita sa ila dira mga sadsad mga kaakson. Sa ila yung opening ceremony right after the mass, may sadsad na traditional. It's a religious tradition. Then after sina may mga blessings mga kaakson. We're happy to be part of that particular event. And it's very, very, satisfying. Sadya, no, kung mga amo sila, actually it was my first time last Friday, no, to witness even a day or a portion sang sinulog sa Kabangkalan. Pero at least, no, naka-take part kita sinadra.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 5:22 na. Sa aton nga pagbalik, unaw nato ni Balo ang pinakaling sitwasyon. Diriman sa palibot sa sulad sang Bacolod naton patrol. Ang mga balita karon gikan sa naglain-lain naman naton nga Aksyon Unit Borders. Bantayan ninyo maka-aksyon diri sa gapon sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Stand by. This portion is brought to you by ACM. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:25 na. Pabalik diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Ay, may mga mensahe bala kamo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa aton nga text hotline 096375708774. Suliton ko ha 096375708774. O kung hindi ka na isa ito naman nga live streaming, ibutang nyo na makaksyon na ninyong mga mensahe. Kaya ato ninatagan sa Igtulopangod, dugay-dugay. Mga greetings to that. Ari happy 60th birthday ko no kay Mrs. Marilyn Santiago, Sampurok Sunshine Phase 2, Barangay E. Lopez, sa may surad sang Silay. Aksyon Radio. Happy birthday! Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:26 na. Unaw nato na na-check ang ato naman nga patrol. Kamusta nato na paglibot-libot ni Aksyon Alvin Grava. Din ayan sa mga aton nga patrol. Hindi ka magsalang partner, guro si Aksyon ninyo ay kaya isa ka partner nga papang ato tuyas ka bangkadan, gaya paya pag ito nga daan basta mga amo nga lalaktan. Binili niya ding isa naton ka papang. Check naton si Aksyon Alvin Grava sa patrol. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alvin! Viva! Aksyon Alvin! Yes, aksyon na dyan. Viva! Viva! Sana May harapan sa aksyon na dyan. Ano?
singgit ya Pete Senior. Pete Senior. Oo, Pete Senior, Santo Niño. Sana amo nang singgitan sa mga kauturan ta, especially sa mga nag-celebrate sining kapistahan ni Senyor Santo Niño. Actually, kabangkalan kag ang Cebu Action dyan, no? Oo. I think Iloilo may araman mo. Base ka na ganun panokoy, may ara man eh. Kaya ang panokoy, ito nila Santo Patron, nakadumduman ko na sa una. Do Oo. Santo Niño, manada sila mong sa aning. Ay, gali. Oo. Oo. Kaya base si Action Eric, nagsuksukto sa Santo Niño, wala man. Ang ako niya nga ang ako niya nga piloto, Ninyo, ginatotoo dyan. ninyo giya nga tuod. Pero hindi na bata ang ninyo, ha? Amo ni ang ninyo nga kung sa babae pa piho na. Piyo na. Piho na. Kay sa linggo gani ba ang ako niya partner kada Domingo si Papang Nixon. Ti subong ya busog to. Busog to, ya. Oo, Busog ang busog mata to. kagang chan. Amo. May dala pa na gani bulsa kung mahinalian mong. Gani man. Duriya sa downtown area, nakita ni kung may Phoenix ko para makita mo, bisan ikaw busog man. Abaw! Kadi. Ikaw ha? Gabisan wala partner mo do arag gyapon na. Ano ka naman ang ako diyang partner, Ruben pa. Gani. Sa bagay. Ayad. Oo. Pero ang amo niya pagkabusog, amo ni ginatawag nila nga busog ang imo kalimutan. Abaw! Pero actually, Alvindra, sa may, bala, paglabayin nyo sa may simbahan, manakita man ka mo nga mga nagabit-bit la Santo Niño nga may imahe na, bala? Pagka gina-aksyon na dyan, may nag-blessing lang pagkato sa simbahan, sa bit-bit, para magpa-blessing lang sa imahe ni Senyor Santo Niño aksyon na dyan. Oo, okay, kagina sa nga pag simba ko, dito sa oratory sa Libertad, abe, bukuan mo rin, no? Gabit-bit yung mga nag-reaction Alvin niya sa mga imahe na, bla? No? Pero doon, hindi man na-rebulto, guro imahe na panawag nila. Yes. Santo Niño, tapos may mga blessing. Pati mga bata, bala? Amo na ako na mo sila yung mga gagmay nga bata attend gari misa, no? Yes, sir. Sakto na. Kaya ang mga kaparian ta, nga kunti, ang ginatawag nila, mga kabataan, they were called as Niño. O Niña. The little Niño. Amo nang tutuod ng mga Niño. Gani. No? And subong, ang sitwasyon, actually, diri sa area, sa Downtown Plaza Action na dyan, makabig mo man ang dalanon, sitwasyon is cold white. Buting ganun, puti, masyado katawhay ang dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, especially sa downtown area. Actually, hari kita sa may ginsangan mismo, sang dalan sang Luzuriaga, Araneta, and this time action na dyan, masyado katawhay ang dalagan sa trapiko sa Piaksini, sa may Old City Hall, sa may Fountain of Justice bala action dyan, napahamtang ang mga kapulisan. Actually, ang ila sining patrol, dira mismo, no, standby for the meantime, while ang iba natin ng mga kauturan, remandaria action dyan, no? Sa area naman, sang Araneta, ang mga traffic enforcers ta. Okay. Sining tinion, ati observe mo, no, sa lakat dalagan sa trapiko o kung sa sitwasyon sa trapiko, no? Sining kahaponan ng aksyon na dyan. Actually, ang mga salakyan, guro klabanan, aksyon Alvin, nagtutuyas gabangkalan, ilabi namin mga wala balasang awat nga may chance maklagaw. Malagaw, ginaiban niya ka mag-enjoy to. Correct nga lang ani ko masyado katawhay bisa ng mga nagagalagaw diri action dyan. Kunti nagligad Domingo damo pa to tao. Subong niya jutay tao sa downtown. Oo, pertika jutay and even ang mga salakyan jutay lang kayo. Actually, ari man gani diri mga bitaw officers ta. Si bitaw officer Aliman kag si Sir Giting, no? Okay. But siningon bisa na mo sini oras may mga traffic enforcer gidagali. Yes, no? May mga traffic enforcer bisan Domingo. Si Sir Aliman, sir, kumusta ang sitwasyon base sa monitoring sang bitaw? Kumusta ang dalagan o kung ang sitwasyon sa trapiko sa siyudad sa Bacolod? So far sini nga po na Domingo madlaw, no? So normal lang subong karpilo lang ang dalan ta except lang sa iban sa mga area nga daw medyo hibi-hibi man
sa mga intersection. But diri sa mga Long Araneta, so far to ini nga hapon na hoster kilo lang, okay lang area. So at least ari kami nag-monitor lang kami kung din may mga area nga dugutok. So gina-prosedan na namon, so ginabuligan man ang nakadetail ng area. Okay, oo. Sir, nakitaan ko gani diri kagkalabanan sa inyo bisan Domingo. May mga traffic enforcer, mga members ng Bitawal pa. Sir, ano ang Sunday duty gid mo? Yes sir, ito ko nga mo gini nga mo nga obligasyon, no. So may mga schedule na kami na dapat ang Sunday nga daw i-duty ang ginamon para mag-control sa dalan sa trapiko. Okay, so action na dyan. Si Bitaw Officer Alimane, action na dyan. So far ang sitwasyon sa dalan sa Araneta, even ang downtown area action dyan, masyado gid diya ka tao kay jutay lang tao nga nagalagaw. Okay. So far ang muni action na dyan ang observation sa patrol. Pero action Alvin, no, ang aton nga mga dalanon, ligwa, pero kalabanan, gidman, ato abis ka bangkalan, pero siguro masako man iba ng mga establishment gyapon, labi na ang nagapabalik, black iti, buwas ka na may klase. Ay, oo. Sakto na action na dyan. Kagina, glabay kami sa mga inchik-inchik bala, ng mga establishmento. Damo man to, may mga nagapamakal aksyon na dyan. Especially sa sulod, inchik-inchik kay yung mga estudyante mangani ang ugan mga kabataan rather, no? Ang upod, yung ilang mga ginikanan. The same, there is downtown area aksyon na dyan. Ang kalabanan sa mga utod ang kalabanan diri nagapadulong sa San Sebastian Cathedral action na dyan para magtambong sining Santos ang misa as we celebrate the feast of Senior Santo Niño. It's Senior action dyan. Viva! Yes, viva! Senior Santo Niño with original nga ninyo, action ninyo, bugina, ini naman si action Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:34 na. Salamat gid sa report na Aksyon Alvin Grava sa patrol. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, suryanta, no? Kay kainas ang aga, maging koronahan na nga bago nga Miss Universe 2023. Amo na mga ka-aksyon, no? Tiglawas ang USA, pero half Pinay man ini siya. Kaya nga amay, 80 anyos, Pinoy gidya. Pure gidya nga Pinoy mga ka-aksyon. Pero tisang representative sang USA. Sa aton nga pagbalik, kilalaon naton sa anong iya sabat sa question and answer. Pabati naton sinyo diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by! Para sa This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Luis Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Balik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Diri kita na kay doon nagabaga na ding ato nga comment section. Araglayo si Joshua Christopher Belas. Good afternoon dira si mo Joshua. Si Ma'am Bebe Gregorio Yulo is also monitoring. Araman si Ma'am Ana Sinoro, happy blessed Sunday. Thank you, good ma'am. Si Sir Ray Paguntalan. Mayang hapon Action John watching live from Candoni. Oy sa mga taga Candoni dira, sa mga pamilya dira namon. Mayang hapon sinutanan. Sa mga kasiman nuwata sa Banwa sa Isabela, good afternoon man, no? Action Radio Philippine Standard Time na 5:38 na diri sa aton nga pagpangalagad. Action Reports, Afternoon Edition. This is my life. This is 28 anyos nga tiglawas ang Miss USA nga si Arbony Gabriel. Ang tiglawas naman sa pungsod Pilipinas nga si Celeste Cortese ang wala nakasulod mga kaaksyon bisan pa sa top 16. Pero ti ang basang kalabanan sa gihapon winner ang Pilipinas kay ti ang representative sang USA Pinay, half Pinay mga kaaksyon. Pero siguro damo sa reaksyon nga nakitang kita labi na online nga nagasiling nanugunan sila kay ti wala gid nakasulod sa top 16 ining si Celeste Cortese. Pero ibaloon tabi, ano ding assessment ya sang isa ka makeup guru kag ang chairperson man sang Miss Bacolod Mascara. Ti ko mga pageantry pagambalan, hindi naman siya maulihi kaya mas kadi sa glam team sang Miss Universe Philippines 2021. Kag makeup artist di sa damo na mga kandidata, artista, damo mga kaaksyon. And of course, isa sa mga ginapabugalgid nga makeup artist kag beauty holder, no? Beauty pageant or pageantry holder mga kaakson, nagatrain sa mga contestant, kandidata, no? Sa mga areas like diri sa Negros, kag syudad mismo sa nga Bacolod. Nga ito siya sa sang iya mga kaakson nga reaksyon sining nagpatigaran kita kaina o sa kaina abi sa Miss Universe 2023. Joining us this afternoon is one of the brilliant makeup artist, no, diri sa Negros Occidental, Mr. Carlos Durana. Sir Carlos, good afternoon. Upod mo diri sa Action John Diaz, live ta sa Action Radio Bacolod. Hi sir, good afternoon. Kag sa mga tagpulamati isang Action Radio, mayong hapon sa tanan.
Yes sir, thank you gino sa imong nga time diri sa Action na Radio. Anyway sir, ang aton nga goal sumong is mga ayo kita bisi mo reaction so that we could satisfy sa aton lang nga mga listeners. Anong reaction mo sir personally sa natabo nga kon sa coronation night sang Miss Universe 2022? Ay, honestly, Sir John, kagina, morning, aga, pag ito nabugtaw, no, para at least ang bako, ma-prepare ko, and may wedding ko kagina sang aga. So, while doing the makeup sa bride ko, galantaw kami live. And then, syempre, as kita, ang kilala, nakita taman performance ni Celeste during the Miss Universe 2021 na kung ano ang iya performance bala and kapati gikuya kag siling ko makalusot gini saya kag ko hindi lang yan makalusot basi raynahan niya pa ni kag kita mo man bala the rest of the candidates nga daw ka honestly do ka pililion lang bala when you say Miss Universe number one yun na dia is the beauty and then your advocacy and ang imo gid performance so kagason may sa makita taman sa social media and ano gid siya pangibabaw gid sa mga top picks kumbaga sa top let's say top 10 or top 20 kung diin man ang mga pageant ng page na gid siya wa siya kabilin so yes. as pageant fanatic ang bako yan malusot gini saya. So, ano lang yun, nag-make up ko and then do ka, oh my God, na may performance, amo na bala. So, pag linawagay na sa top 16, gadula-dula, pang signal, bala house, duga, gasala-sala, kaya magbalik. Hasta nga mo ko, oh my God, amo ko pa si Ari ni siguro sa last 5 or last 6 nga lawagon. Honestly, sang paglinawagay na, oh my God, amo ko wala na dala si Celeste. Amo na bala mo ano ang kulang. Or ano anong sala sa iya. So, actually, honestly, wala man ta kabalo kung ano ang performance. So, preliminaries, makita mo man uploaded sa grabe ang energy, kumbaga, araman ang X Factor, do ka mo na bala. So most probably, I don't know lang I also talked to some of my friends sa Aces and Queens kasi Ariman di sila sa Negros. So nasad man sila and then syempre ako nasad man ko oh my God, sa pila ka years nga sunod-sunod sa aton na country na may agite placement even top 16 or top 10 pa da, di ba? So, subong yung year and place ta, daw mo na balahaw, nga kanugunugon, nga kagwapa-gwapa, kagasun ko padiwata ni Tura, nga wala na dala. So, maybe, some of na gambal sila, nabasig daw sa, we don't know lang what happened during the closed door interviews, or iban man gambal man, basig daw ng may ara ng mga ano ba mga sa advocacy mo na bala. So we don't know kung anong natabo gid third time. So both silingon sir sa inyo it was a shocking result no. Pero hindi mapatihan ilabi na sa mga Pinoy kay do ka taas abi sir sa aton nga paglantaw nga we ga-assume kita nga grabe this is one of the best nga candidate no para sa Miss Universe naton. As in, kusog-kusog ni Celeste, kumbaga lang tawag mo, yung pinuman kasi for the universe. So, na bala. So, nakibot kinang tanan na amo na ang natabo. And still, we're still proud of her na kita yung mambala, winner kasi gyapon. Kung ikumpara mo sa iba na candidate, and kumbaga, proud gid gyapon mga Pinoy sa amo nga padala to be for Miss Universe. So ikaw nga the answer, of course you are the brain behind the very elegant, successful nga Miss Bacolod Mascara sang nakaligad lang sa 2022. Sa perspective sir sa isa ka organizer nga ikaw rin makabati ka sa mga feedback, normal ni sa sir ang reaction sa mga Pinoy nga do damo violent reaction, damo sa nagagwa nga mga feedback and evaluation sa natabo nga Miss Universe? Honestly, yes sir. Normal lang na nung isa kay hambal ganin nila if you're even sa mga pageants kakatabo ginamo kanang
grabe mo performance during the like preliminaries. Mm-mm. Kumbaga, ang mga tao ga-expect na ganyan ikaw madaog just because nami mo let's say nami mo interview, nami mo the performance sa swimwear or sa gown mo, Mm-mm. etc. Pero galing sir, ang gigyapon, ang basihan gigyapon, there is duga 360 ginagyapon during the pageant night eh. Mm-mm. Ar nadagagululuwa ang mga dark horse nga ba nila bala. Mm-mm. Nga wala man gina-expect ni Na, oo. nag-sign ni sa or nga siya ni nagdaog. So, dong feeling ko do amo ning natabo bala. Dong wala kita ga-expect nga mawigit ta maski ni wala tayo nadala sa top 16. Kaya nakita ko tuod sir, tsaka to hambal mo, nga sa ibang ganyan mga page so, mga top 2 siya, ara sa top 1, top 2 pick siya. Pero wala gid siya nakasulod si Celeste sa top 16. Yes, sir. Oo. Sir, on other perspective naman, kabalo ko ga-judge kagid kay like for example sa school sa UNOR last time sa Miss UNOR, isa ka mas mga judges. Sa perspective sir sang judges sir, ano usually ginalantaw natin basta mo na mga pageant sir? Ang sa ako naman side, kung ako mag-judge, number one, let's say, garaya na sila mga candidates. Gapili ko na kung sinong pinakagwapa. I mean, gapo ako na top 10, or kung damo sila top 10 nga gwapa. And so number one, beauty. Second is her performance. Next na be ang the way she walks be, or the way mag-walk na siya with her swimwear and gown. So, i-rate ko na sila doon naman ang 10. Kung pasok sa gyapon, then i-remain ko na doon sa akong nilistahan, makakas na ko na kung hindi namin siya mag-walk. And then, third is the Q&A. So, pinaka-crucial, pinaka-importante, ang Q&A gyapon. So, kumbaga ba nila, mas kinano ka kagwapa, and then nami performance mo, kung is agabaylo, galain, ginadayon kung mag-Q&A na, di na naman baka, oh my God, gupagwapa, tom-tom, lawas, mag-walk. Pero pag Q&A na, medyo, hindi do tagilid na. Do mo na ba, sir? So, mapili naman ko na, lain naman ako ni pasaka na doon yung candidate. So, actually, mo sa kakabudlay mag-judge. Gani. Isa ka beauty pageant. Isa pa ko sir ka concern sir no. Ano ayhan para sa imo? Ano natun-an naton sa sine nga Miss Universe? Anong something that we have to learn and something nga kinahanglan kita mag-move on or dapat naton dalon bilang isa ka lesson para sa sunod nga mga tinuig diri sa local pageantry or even national and international madalasan naton sir kang makabulig sa aton improvements. Okay. So actually, sir, ako na representing your country is para sa akong daog ka na gid ya. Winner ka na gid na ya. Kumbaga, from local to nationals, ano pa na balang nga pride niya nagdaog ka da. And then, ma-represent ka pa for international. Dako-dako na gid na iyang obligation or dako-dako na gid na corona actually. Pero ang lesson learned siguro is continue lang sa pag-ambisyon and strive lang hard. Kag dason hindi lang madulaan hindi lang madulaan gana. Kag sige life is is a learning process kuno mo. Kumbaga every day is a learning process. Kumbaga kung wait di subong na dala, maybe may lain naman tayong nga lain naman niya purpose ni Lord for us. So amo lang gina. Kung ano ang siguro, I mean for Celeste, kung ano guro ang nampisa niya for advocacy, sige yun, nagigyapon. So, kaya mas mayon ang not only bala pakitang tao lang kay gusto advocacy ko because kay gusto ko lang magdaog for this universe kaya namin advocacy ko. Kung mag-ubrahon mo dito yung advocacy. Sige. Anyway, sir, sige mangyapon mo pang make-up, no? Kaya do ikaw ginang sa mga how they could contact you if ever bla sa kay damo di ka pamangkot sa akon ho sa live stream. Okay, sige. Thank you good Sir John. Actually ang page ko is sa Facebook page. It's Carlos Durana Makeup Studio. And you can reach me also through my personal account, the Carlos Durana Makeup Artist, and sa Instagram ko I have also Carlos Durana Makeup Studio and Carlos Durana Makeup Artist. Okay, sige. Sir Carlos, thank you gid. Simo time din nga gin-share ha diri sa Action Radio Bacolod, sir. Oo, nangyari lang ko. Thank you gid. Thank you.
Thank you, Sir John. Daso naman ma-prepare naman ta for Miss Universe Philippines. Ma-represent naman natin. Hopefully aton Bacolod City. Gani, no? Kabay pang aton representative. Kabalog ko, sir, nga, you can do it. Oo, good sir. Kaya-kaya niya. Ang mga Bacolod nun niya, fight lang niya, Verme. Gani. Sige, sir, thank you, good afternoon. Thank you, good sir John. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian si Mr. Carlos Durana, ang chairperson sa Miss Bacolod Maskara Makaksyon, isa ka makeup guru man. Basta Carlos Durana, this Bacolod, kilalagid mga pageantry, judgment kung ano nga mga events makaksyon. Amo na yung reaksyon kay ti kabalon man kita, nga may bago na ngaging koronahan. Nasiling ko na kaina, she is Miss USA R. Bonnie Gabriel, isa ka fashion designer from Houston, Texas. Nga ti ining si Gabriel makaksyon, isa ka ang first Filipino-American nga nakakuha sa Miss USA title and isa ka sewing instructor nagapanahi makaksyon, no? Fashion design, amo na abi, minors in fiber. Siya man ang CEO sa mismo nga sustainable clothing line and iya plataforma for women and young girls to see themselves in her and feel inspired to conquer their goals by owning who they are. Ini siya makaksyon ang bata ni Ben Gabriel, no? Kung di ka magsala, ay confirm ko ba yung pangalan. 85 years old na ni siya. Ang tatay niya, Pinoy gid. Di ka inasang coronation, ara gid mismo, no? Nga naglantaw makaakson, sining coronation night. Dra mismo sa maya USA man. Di proud na proud gid, ining pamilya, amay. Di kita nga Pinoy, proud man kay gambal nga ti dao magyapo ng Pilipinas. Kay ti amuni ang nakoronahan, isaman ka Pinoy mga kaakson. Tawon mo bala? No? Sino bala maglaom nga another Pinoy gid, no? Ang nagdaog sa Miss Universe 2022. Aring highlights ang coronation night. The selection committee has made its choice. This is Dominican Republic! Congratulations! We are now down to 2. Venezuela and USA, please step forward. One of you will spend the next year representing women across the globe as Miss Universe. And if for any reason the winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place. Good luck to both of you. The new Miss Universe is USA! Well, I would use it to be a transformational leader. As a very passionate designer, been sewing for 13 years, I use fashion as a force for good. In my industry, I'm cutting down on pollution through recycled materials when I make my clothing. I teach sewing classes to women that have survived from human trafficking and domestic violence. And I say that because it is so important to invest in others, invest in our community, and use your unique talent to make a difference. We all have something special, and when we plant those seeds to other people in our life, we transform them and we use that as a vehicle for change. John Diaz, Balita na Patas. Sining Miss Universe makaakson, first runner-up naman si Amanda Dodamil sang Miss Universe Venezuela, kag si ang second runner-up amo si Adriana Martinez Funier sang confoiner sang Miss Universe Dominican Republic. Ang Miss Universe, of course, makaakson ang host diri dito sa New Orleans, si Olivia Culpo kag si Jenny May Jenkins. Ang mga judges, amo Sanday Simina Navarrete, Big Fridia, Mara Martin, Wendy Fitzwilliam, Emily Austin, Olivia Kido, Merca Delanos, Sweta Parel, Kathleen Bentrialia, kag si Olivia Jordan. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:56 na sa aton nga pagbalik. Ibalon ta ng sitwasyon dala mismo sa may sinulog kag mga balita mga ka-aksyon sa tumakson reporters pagkatapos gid lamang sini.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pang. Good afternoon dira kay Sir Pablito Benedicto, watching live sa may Sipalay City. Si Antoinette Louis Habagat, ara man naga-monitor. Si Ma'am Inday Blasa. Maayong hapon dira si mo, Ma'am, ha? Si Sir Utay Benedicto, malalihog ko ng tamyaw kay Nonoy Bacuado. Bibi Hedriena, Maribel Dalion, sang barangay San Jose, Sipalay City. Sa kay Sir Rene, paguntalan ko nung bira-bira to kuno ulan ho. Ilalang sa area Elia nila. Si Ma'am Homa Lumina, araman naga-monitor sa itong pagpangalagad. Sir Alex Montesa, ang Blessed Sunday Dra, Viva Pit Senyor, naga-monitor sa kuno subong sa Kabangkalan. Happy night birthday sa ihadaya nga si Beverly Shane Mondihar. Thank you, Gid, no? This time, makakson ano santa ng mga balita ang natipon sa atong makson reporters. Una nato ng balita, gikan naman sa Bacolod City Government Center. Councilor Amgo, ang ginaduso ang pagpaligayon sa Bacolod Music Festival sa kada bulan sang Mayo. Action Radio City Hall Report. Sa detalye sa report tubod naton si Action Dale Salazar. Action Dale sa balita, please come in. Bayan hapon action dyan, madugangan ang festival sa may Bacolod City sa tion nga maprubahan ang ginaduso nga Bacolod Music Festival nga gina-author ni Bacolod Councilor M. Ang. Damnag lang naprubahan sa Bacolod SP ang nga proposed ordinance sa first reading action dyan. Kagin pahal din ni Bacolod Councilor M. Ang nga madamo ya sa mga homegrown talent sa industriya sang musika ang nakabato na sang national kag international recognition. Base sa ordinansa, nagatuyo ini nga ma-develop ang mga talento sang Bacolod noon pagiman sa paghatag sa ila sang platform para mapakita ang ila nga abilidad. Ginaduso ni Councilor M nga patigayunon ang Bacolod Music Festival sa kada katapusan nga simana sang bulan sang Mayo sa kada tuig. Sa dalam sang ordinance action dyan, mayroon sang probisyon nga pagatukuron nga special committee nga mo ang magapanguna sa pag-organize sa aktibidad. Kagining pangunahan sa alkalde bilang chairperson. Nalakip man sa mga aktibidad sa Sining and Music Festival ang amateur solo and open solo singing contest, amateur battle of the bands, song composition contest, drum beating contest, kag acoustic singing contest. May araman sang probisyon ang ining proposed ordinance nga magpayin ng syudad sang 1 million pesos gikan sa general fund sa pagpatigayon sang sini nga katiwatan. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat sa report ni Action Dale Salazar. Anyway, kung may mga panibag o naman nga magkapistahan, it would be an advantage for Bacolod City because it's another tourism boost, no? Damo naman maka-action nga mga turista ang mahimo magpadulong diri sa syudad. And subong man, damo man diri magapartisipar, magabukas sa madamo nga mga negosyo. Again and again, I would like
like to say that's another form of an income generating program o kung project mga kaakson. So in that way, we could say na dako gina mabulig sini para man sa turismo, ekonomiya sang pungsod akon sa may syudad sang Bacolod. Pero hindi naman ang Bacolod ang mapektuhan bilog nga probinsya sang Negros Occidental mabuligan kung may amo sining nga mga aktibidad. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa uno na. This time, mga ka-aksyon, i-check na naman ang report ni Aksyon Zil Minardo. Gikan naman sa Negros Occidental, Police Provincial Office sa Nokpo. Mga balita nga natipon, kagang mga balita imang patrol, kaya nagilamang sang aga mga ka-aksyon na. Ganito guys, sunod man nato na ang report ni Aksyon na Eden Aboso, live dra mismo sa may sudad sang Kabangkalan, sa sinulog sa Kabangkalan 2023, the 47th year sang ila mismo nga selebrasyon na. Kamusta ng sitwasyon sila mismo nga lugar sining hapon? I-check naman na mga Ka-Aksyon, no? Kung nagainano na to digto man sa may area. Sige. Anyway, sa tumatag permati, para na ato ni pagbaton sa mga mensahe, ali po si Ma'am Annalise Serrano Niedo. Mayang hapon ko no, great lang ko no Dormido family sang Bagos City. Happy 11th anniversary. Saya nga ba na? Edgar Dormido, happy 11th anniversary sa inyo nga duha. Ni Ma'am Annalise Senaro o Conserrano Niedo. Rhea May Ladyo, good afternoon. Ara man dala si Sir Otay Benedicto, tamyaw lang si Kapitan Libre bala sang barangay Manlocahok sa Sipalay City. Bao taga Manlocahok kali si Kapitan Sergio Libre. Kap, good afternoon ha. Sir Allen Louie Himotea, good afternoon Action John. Ga-monitor lang sila kuno sa Kaliling, Kawayan. Yari ng report ni Action Zil Minardo sa patrol, isa ka 28 anyos nga waiter ho, nadakpan sa Dagbay Bus Operation sa syudad sang Silay. Sa detalye sang balita, Action Zil, mayang hapon please kami. Action John, nakumpiskar ang masobra 47 mil pesos na balor sa illegal na droga sa isa ka waiter sa drug by bus operation sa Silay Police Station sa UC District, Barangay 3, Ciudad San Silay. Din kilala ang nadakpan niya si John Ryan Sarahina, 28 anyos, kagarsilante sa Villa Carmen Subdivision, Barangay 5, sa Nasambit ng Ciudad. Na-recover sa posesyon sa suspektado ang 7 gramos na ginasuspeng haktuhan shabu kay nagabalor sang 47,600 pesos. Sa karon yara na hunong ang naaresto sa Silay City PNP. Balita gikan sa Nopo ni si Action Zil Minardo. Una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol, Action Radio Philippine Standard Time. Lasay sa 4 na sa ating pagpangalagad. This time, i-check na naman si Action Eden Aboso live sa syudad naman sa Kabangkalan. Kamusta ta to para duwa ka hugnat karon ng taon ta ni mga Ka-Aksyon. Kamusta naton ang pinakauling nga sitwasyon digto mismo sa may Kabangkalan City. Kamusta na ito? Kapila na itong contender, kapila na nga tribe ang naga-perform mga Ka-Aksyon. Check tabi ang area digto. Tapos sa kayo ng Barangay 3, ang Tribo 3. Tapos naman kayo na ang Tribo Tanawan, no? Ano pa ito? Tribo Lolo ni... Ano to ganit kayo na? Nalipat ko sang isa kanin, no? Again, send ko na Aksyon na Eden. Sa Barangay Kamingawan. Tapos naman ang tribo ni Lolo Jose sa Barangay 6. Tapos naman mga Ka-Aksyon, subong ayhan, ano na nag-perform sa mismo man nga arena, ining Tribal Dance Arena Competition da mismo sa 47th sinulog sa Kabangkalan 2023. Si SB member Cordero, siya ganing chairman, subong, sang Sinulog Foundation Incorporated. Do pa rin na sa Maskarama Ka-Aksyon dra sa Kabangkalan. Gini mo na sa Do Foundation ining kapistahan dra nila. So may organizing team gid makon mo last Friday until this Sunday. Sige-sige nang ila dra mga Ka-Aksyon nga activities. And ti damo no kaamula na galing ang problema kay tinakaligad nga daan nga mga nadlaw naga-inulan mga Ka-Aksyon dra dito mismo sa may area sang Kabangkalan. Anyway, Action Eden, we are calling, no? Ma-check na ang situation sa imo mismo man nga area. Or base si Action na papang na naga-monitor dra.
na base matimbrihan niya kay duwato sila mong naka-onboard sa patrol Axon Eden and Axon Nixon Tahoma. Axon Radio Philippine Standard Time, las 6 na. Balikanta na sa Axon Eden. Ma-commercial break kita, Nay. Ma-try kami to connect with her. After commercial break, balikanta sa pinakauling update. Stand by. Champion Super This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop. Commissioner Scapa sa tunga sang Barangay Nebra San Miguel kag sining Bay Area Dragon. Makon mo kada skoro sa Ginebra matsagang ko ang cameraman nagatumbo man. Ginawa sa karon sa Philippine Arena, ining hampang maka-aksyon first quarter pa lang 8 minutes 56 seconds. Tay ang Timbangan. Or lantawon tani karon kay lawig pa ning hinampang no first quarter pa lang. Pero tidigto kita nay check nato na sitwasyon dito sa sulad sa Kabag-Alan. Production Eden Aboso. Action Reports, Afternoon Edition. Action na Eden, Pit Senior. Pit Senior, action plan. Gabagal ito karong agi sa mga dancers ay no? Dahil reaction dyan. So we're down to number 7 na nato. Contestants, manog number 8 na. Actually, utos mo si Mayor Miranda rin din. Lantaw, get justice pa kaginakin dyan. May kakalipungan. Sa pa yung nagabit-bit sa iya. Naka-red cross na mga... Sa pa nagabit-bit. So, yan, pagkakaksin dyan, nagduga ako. Kaya, kasi yung earphone. Pero, direct na kapaka-interview. Mayor, good afternoon. Si Axon John sa Axon Radio Bacolod. Good afternoon, Mayor. Good afternoon. Good evening. Ay, good evening. No, thank you. Naligal na ta si Mana kakitay dira. Pero Mayor, ano din masiling mo? Ang expectation mo na lambot gate sa kapistahan mo? Yes, expectation ko hindi man very high. Pero ako nato na-reach na ako ang expectation. Nalgalap ang plano na kailangan plano. Kaya kita-expect ako
sobra pagkatang nato na labot sa resulta no, sa presentation sa mga tribal association. Siguro Mayor kung wala abi na kainulan sa naligad nga inadlaw, mas masadya pagiguro kag damo-damo pagiguro nagkinadto dira. Well, sa subong, sila na pang gani siguro kasi nga time or time pa ang tao na Oo. Mayor, anong imo dira paglantaw? Kamusta ang sitwasyon sa palibot? General peaceful man, daw wala man ginamo, ga-enjoy man ang mga tao? Yes, so far wala po ang namin lang kay wala kita sa nakita o report alit sa apon PNP is for notify ng mga incident or mga problema wala dito tama sa mga pagkakalagyan sa may kanin tayo na is matapos na ating apon Puno-puno, Mayor, kanino nakita naman sa video, jump pack ang arena natin subong. Yes, oo. Siguro kung section pa, siguro matipupuno ang pag-iipon. Tungkol sa nakita natin bala. Tungkol din isang dugay bala ini nakapod tungkol sa atong pag-iipon. So, excited ang yung kanan, gusto kang kanan, ang luwak nga pag-taulo mo sa atong sinulog sa kapagkabutan. Oo. Kahit after 2 years, nakabalik naman kita sa nga festival, do tanan, do gusto gid, do maginuwa gid, nagayapayapa gid, Mayor? Yes, sir, napapagid, no, nga ang mga tao pala sa pagiging kampal, ano pala lang ang atong na-charter day. Ang mga tao na tayo kampal, mayor kami ang sinulog, festival, mag-iwan, sinukuhan ko sa kayo, ang atong naman Diyos, nga kung pagiging wala na sa hindi na kita maka-gather sa aming Oo. Sige. Mayor, congratulations ha. Thank you gid sa mo time diri sa Action Radio. Salamat pa po. Salamat pa sa time. Salamatan man sa mga listeners, followers ninyo. Salamat. Inyong mayor sa sunod sa kapasalan. David Miranda, nagpapalamat sa kasunod ay harap pa. Salamatan po. Sa inyo man, sir. Sige. Thank you gid, Mayor, no? Action na iden ask ko lang anay, no? Nubo lang kay medyo hindi gid amon nga linya kay ina. Yes, Action dyan, medyo gabo dito. Pero rundown lang sa sining tribunal competition. Barangay 3 kay ginamuna, tribute rep. Barangay 6 tribo ni Lolo Jose. Barangay Manawan, tawag sila tribo Tanawa nun. Barangay Kamulawan, number 5 ang Barangay Tapi, tribo Burang. Barangay Salong, tribo Salong nun. Barangay Binikwil, tribo Atiklan. Subong nag-preparal na ang Barangay 1 nga tawag sila tribo Uno. Pero subong nagdamon, naging ang ulan at dyan. Kasi sige action din ang ulan pero sige lang ang performance. Sige ulan, sige performance ang mga tao. Na-anticipate siguro nila may pagulan-ulan, may dala sila nga tayo. At least preparado sila, no? Correct. Last naman na natin dyan, after sine, abot kung paano ni na mga fireworks display. Pero pila ka contender action din? 8 na action dyan, 32 barangay. Oo. Anyway, iba na guro clustered or per barangay, kid? Per barangay na sila action dyan, ang ipili. Bali, again, limited slots lang ni hanggang isang organizer ni Councilor Ray Cordero. Ang isa ang sinulog sa chair committee. Kaya so kumbaga, first come, first serve ang mga kapulahan dyan. Dalagpuan man ang premyo maging preparar sa health sa kabangkanan. Kaya ang champion, magabaton ng 120,000 pesos cash plus 2 million worth of projects para sa barangay.
Ang first runner-up action dyan, kabaton sa 100,000 pesos cash, kag magabaton sa 1.5 million worth of project. Second runner-up, 80,000 pesos cash, kag 1 million worth of project. Kag ang last action dyan, ang magabaton siyang 180 kag 50,000 pesos cash, kag may ara siyang 750 worth of project. Ang consolation prizes, magabaton tanan siyang kag 30,000 pesos, kag 300,000 worth of project. Bali magabona sa worth of project action dyan, ang barangay mag-approve hatag sa proposal sa LTU, then kung i-approve ang balor sa Pilana Daugan, amo lang ipapuman sa barangay. Gani, after sinaguro result sa manang pagalawagon, iunaton na nila sa itong mga kakson sa Pinaka News and Public Affairs Program sa Action Radio Action Eden. Yes, correct man ang dyan. Last naman lang niya, lapit na lang matapos, kaga padayon lang kita mag-update live, dirga po. Pero, kamusta ka mo daya? Ara ka mo sa stage. Gasige ng galing ulan. Supay. Supay? Nga wala si Boss Eric daw? May harap ka magina. Galing ito to ako budlay na di maghalin. Gani? May gita ka damo ang tao. Oo. Bisan flat na katubangan mo, di mo hingap. Kasi nagusto ang tao. As in, grabe, isa nag-inulan. Ang tao, makita mo, get nga na nahidlaw sa tinatawag na Sinulog Festival. Dito siyudad sang Kabankan. Oo. Sige. Thank you, Galaxy Eden Halong, ha? Yes, sa Siyudad, Rodrigo po, sa siyudad na Kabankan para sa Sinulog Festival 2023. Action, Kiraboso, una sa balita na sa action sa Bacolod. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian si Action Eden na boso live dara mismo sa Plaza Publica sang Kabangkalan, mga ka-aksyon sining nagapadayon nga sinulog sa Kabangkalan 2023. Action Radio Philippine Standard Time la size DC7 na diri sa aton mismo man nga pagpangalagad. Then next interview naton si Mayor galing kay medyo hina ginaton nga signal kumo dikto sa area, mga ka-aksyon. Kabalo naman kita basta nagabunok ang ulan, hindi kagid ka nagobla, hindi ka kapulo pahigad-higad, mga ka-aksyon, wala kagid sang pasilungan. Ang stage sa daabi nga ginplastar da na mismo sa may plaza, though may ara na extension nga ginbutang ang audio system, di ko magsala ka magic, mga ka-aksyon. Pero hindi ko sa amo sinak hindi mo pwede mapalaparan kay kulaparan mo wala na karumpong kuan ang tawo. Ti enough na para may atop, mga ka-aksyon. Kita ko man gani sa iladrang arena do may atop man sa palibot, siguro na anticipate sang iban plus magid sa mga vacant area may bit-bit nga pa yung goods na, no? Para hindi ka lang gid mabasa ka ulan. Inbani dala sa ila panata, iban gusto maglantaw, labi na ang mga dumuluong, mga turista, mga ka-aksyon coming from other parts of the country who really visited here, went to Kabangkalan to witness the celebration and the festivities. And we do hope that they'll be able to enjoy, mga ka-aksyon, kay kist alaman sa isa katuig bala ang kaangay sining nga mga events. Ang ibandra, tilamitanay, amo na yung panawag Lamitanay Festival. Pero importante, nag-enjoy, Amo malang pinaka-purpose, sinadramong kung mga activities nga kaangay sina. Kagapon, may harap magani sa may Ibi Magalona. Dason si Mana, may harap man sa Cadiz, dinagsa, mga ka-aksyon. So enjoy lang gid ang atong tanan nga mga ka-aksyon. Hindi lang dara wala lang tayo pasaway kung si Mayor pa. Hopefully kuno magtayo yon nga mangin mapabili ng peace and order dira mismo sa may Kabangkalan City. Kaya mo nang ilang nga ginaayo gid, preparahan gid sang husto sang mga kapulisan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19 na kita, mga ka-aksyon diri sa atong pagpangalagad. Ma-commercial break kita. Sa atong nga pagbalik, i-check nato naman ang atong nga patrol with Action Alvin Grava sa mga balita nga lang natipon. Doon na rin nga mo ko kalantaw sa PBA Commissioner's Capo, nagasigi-sige, mga ka-aksyon, first quarter ini siya, pero lawig pa ni, hopefully nga ma-enjoy man ang mga galantaw, kikadamo-damo, tub-tub sining mga triyon. Action Radio Philippine Standard Time na size 20, magabalik kita pagkarapos gid lamang sini. This is my life. This is my life.
Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga Action Radio Philippine Standard Time na size 21 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Mayang hapon dira, no? Kay Sir Allen Luis Gamatea, nagamonitor sa Kaliling Kawayan. Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Si Ma'am Gemma Tukas. Si Ma'am Gemma ko, no? Ang party sa Gcash. Ba si Ma'am na-hack ba lang imong account? Amo na ang problema. Amo damo na Ma'am ng tabo eh. Sir Doy Arthur, good afternoon. Ma'am Deding Aloamiento, mayang hapon man. Alamang si Athea Kim Iriman, nag-monitor sa itong pagpangalagad. Si Sir Roming Estrabon Gida Langa. Good evening, no, sa Barangay Talaban ni Mamaylan. Oy, nag-monitor mga taga-Himamaylan. Dramayad nga hapon sinyo, ha? Ma'am Jocelyn Song Comedia, good afternoon. Or good evening na. Happy birthday ko no kay Inday Melda Makilan Binares. Watching from Angeles City, Pampanga. Ano mo na, James? Hindi mo kilala? Yung greet mo lang diyo, si Melda Makilan Binares. May upod mo kami kanigapon, si Sir Binares, alihis. Hindi mga kuno kilala. Pero taga-alihis siya, no? Damo mga Binares, Si James dahil man nga Binares, dahil nga rasa. Action Radio Philippine Standard Time, la size 23 na makaksyon. Check tabi si Action Alvin. Balita nga na tipo na Action Alvin. Dris Bacolod City, kamusta na? Medyo nagadulo, mga basi nagaulan man, Dre. Si Action Nixon Tahom, nagamonitor man sa Kabangkalan. Action Nixon, di mo kita pagkalipatan, ha? Bay mo nuha, si Migo mo direct Tenerife. Kasi kalipatan niya ito, di ba? Action Nixon, di ka kita magpalamhit, ha? Kay basi ka ron laom. Sinong halong kagida, no? Inulan. Ang imong nga dila, basi lang mabasa. Kadelikado, gida. Ikaw, hindi ka gida magpasagasaga, no? Action Nixon Tahom. Enjoy ka lang da. Samtang ara sa Kabangkalan. Paglamitan na, gani nga, gaw kaman, kwa kaman. Kwa kaman yung naglamhit mo. Ining papang ay isa sa Kabangkalan. Balikan tayo isa kapapangan na Bilindris, Bacolod City, Action Reports Afternoon Edition. Pang Alvin, mayang hapon, kamustang Bacolod Diwat kayo, Lana? Malata diya. Very good. Baling mabasa lang ang baba, no? Hindi lang ang dila. Muna aksyon na dyan ang importante. Muna si Papang, halong kada sa Kabangkalan kay base ang ginahandom niya, madayon git yung hambal mo. Gani, amo na gining hambal ko. Mabasa ng dila ang dila mo kay laban-laban kagid, no? Piho gid. So dapat. Pero subong aksyon na dyan, gagwa ang mga kabitunan ta sa kalangitan, gapatimaan nga mayo ang tiyempo, no? Okay. Kabay nga mag-mayo gini siya para kahit paano enjoy man kita dire. Buot silingon niya malata di ati pwede kaya randading iba ni no, may mga lagawan sila, may mga kadtuan sila, wag gid sang wala problema. Yes, aksyon na dyan, no? Way problema. Ang importante dire may unod ang bulsa. May unod ang bulsa. Kaya kung wala unod ang bulsa, ti ambot lang. Murmagod siya sa basa. Dapat niya kompleto unod sa bulsa mo kung may plano kasi maglagaw, labi na kamahal sa mga balaklon. Siyempre. Ang muna aksyon dyan ang pinaka-importante. But anyway, dire kita sa aton sila nga balita, nagpatigayo, no? Sa profiling of passengers, sila nga hapon,
sa Ceres North Bus Terminal dira sa Barangay Bata kag sa Ceres South Bus Terminal aksyon dyan sa South Terminal o sa Barangay 33 ang mga katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency sa ila sini upod ang mga men sang Seaport Interdiction Unit sa Negros Occidental din diri kay PIDEA agent Dalisay ang ining inisyatibo aksyon na dyan tuyo nga maka-detect bala o kung matrack down ang mga pasahero nga posible nga nagadala sang illegal nga droga nga igadulong dito sa Kabangkalan kag sa norte. In fact, gina-aksyon na dyan kay nasang kagahon may nagtransport na sang illegal drugs sa syudad sang Kabangkalan nga resulta sa pagkatakop sining duha ka mga persona dito mismo sa syudad sang Kabangkalan nga nagapatigayon man sang ginatawag tang Sinulog Festival. Amo ni ang ginapahayag man diri ni PIDEA agent Dalisay nga sa diin ang pagpatigayon nila sang kaangay sini nga aktibidad, especially ang pag-profiling sa mga passengers. Number 1 diri aksyon na dyan nga base matapna o kontemprano pa matapna kay ini may mga intel report sila nga nabaton nagikan man sa Negros Occidental Police Provincial Office nga subong gid nga adaw and even next week aksyon na dyan sa pagsugalaw man o kapag celebrar man sang dinagsa sa syudad sang Cadiz, yes, expected ang pag-transport naman sa illegal nga droga ara kag magaduging. That is why sako o masako ang ila sining grupo sa pag-profiling of passengers para pa temprano nga matapna aksyon na dyan ang ginatawag ta nga pag-transportation sang illegal nga droga. Ari ang pahayag ni PIDEA agent Dalisay. Yes, sir. Sa kami profiling, sir, at the same time, K9 pa rin na, sir. May K9, MIP, and rapid deploy sa mga terminals. Actually, hindi ba na sa terminal eh. Pati sa mga tira sa mga, sir, ongoing man ang mga K9 pa rin yung profiling sa boot sa San Carlos, pagdiri sa Bacolod, kaya na pa kami sa other area, sir. Ano po yung isang profiling of passengers, sir? Especially bound for south as we celebrate Sinulog sa Kabangkalan. Ang ibang going north as we celebrate also Tinagsa sa Cadiz. Sir, actually profiling ka for those personalities na identified na may mga information na sa sir. So, gina-validate ka at the same time. Ginabantayan ka nga itong mga terminal nga most probably makalapay sila kung magamit sila sa public transport. Aksyon na dyan ang kabahin kita ang isang pahayag diri ni PIDEA agent Dalisay. Report sa patrol, ini naman si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kayo sa report ni Aksyon Alvin Grava sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 29 na. May hapon dra kay Sir Alex may arat sa tribo man nga ginasuportahan man sa Kabangkalan, may tribo man sa iya ba? Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Inyo na ba yan mga ka-aksyon na kabusan nga pagpaharagad sa atong palatuntunan Aksyon Reports sa Sunday afternoon edition. Sa nasilig na Sunday kita nga adlaw Domingo, January 15, 2023. Salamat gid sa ato naman nga patutu na Vara Patrol. With Aksyon Alvin Grava back-to-back dira kay Aksyon na Ninyo Bugina. Ato nga coverage team Aksyon Eden Aboso and Aksyon Nixon Tahom. Aksyon Zil Minardo sa Nokpo and Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na sa masunod nga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa kinahanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan na Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapo sang media. Magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasabuman kon kabudlayan. Hindi ni hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.